The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan ni Aksyon na Marlon Hinobia, ang irregular anchorman. Ako naman Aksyon ay tayhupon checking in diri sa Miyerkules nga presentation. Maulano ng aton sining tiempo bangod sang share line. I-check tadugay ang lakat sang panahon. Action Firing Line. Sa mga nagapamangkot kag luyag makahibalo sang advisory ariho antes sang aton pambukas ng mga balita kag informasyon in a short while. Action Firing Line. Petsa 28 na kita sa bulan sang Disyembre tuig 2022. Katapusan kita nga Miyerkules, 4 kadlaw na lang mag-ilis na kita kalendaryo kag abi-abi no pagsulod sang 2023. Action Firing Line. Pero antes ang tanan, antes naton i-welcome ang aton sini mga ka-aksyon ari na sa aton sini nga linya. UYEZ. Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Ang pinaka-latest kag updated comprehensive nga weather forecast karon nga gabi lat sa aksyon gani Republika gikan sa PDMP Aksyon Gan. May gabi please kamin. Mayong gabi, Action Art sa aton mga listening public. Mayong gabi, hari hibalo naton lakat sa aton chimpo sini nga gabi. Miyerkules kita karon Disyembre 23, 28, 2022. 28 guro. 28 na gani, oh. Si low pressure area ta, ari siya nagaantad sa distansya 200 kilometros ang iya kalayon. Namin hanasilangan sang hinatuan, Surigao del Sur. O kon kapin sa 210 kilometros sa nasidlangan sang Surigao City sa Surigao del Norte. Ang iya nahamtangan sa coordinates naton 98.9.8 degrees north kag 127.4 degrees east. Naga-apekto ni siya sa Palawan, sa Kabikulan, Kabugusan sa Kabisayan. Upod kita diri Negros Occidental kag Western Visayas, no. Region 7 kag 8, no, kang Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao kag Caraga. Idulot kani karon ang magalumon nga kalangitan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagtragoob. Ang northeast monsoon ang muning ikaduha naton nga weather system nagaapekto man didto sa Luzon, partikular sa Cagayan Valley Cordillera, sa kaprobinsyanan sang Aurora kag Quezon. Idulot kani ang magalumon man nga kahawaan nga may pagulan. Ang Metro Manila kag sa iban man nga bahin sang Luzon, northeast monsoon sa gihapon nag-influensya. Nagapabilin nga may pagulugalom ang ilang kalangitan hasta sa magalumon ang ila kahawaan nga may mahinay ukon manipis lamang ini nga mga pagulan ukon pagtulutaliti. Ang aton nga direksyon sang hangin, no, ang iya yas-yas kag ang shoreline, ang kondisyon sang aton baybayon kag kadagatan. Luzon kag Kabisayan, ari kita nasakop diri sa Western Seaboard sang Kabisayan, lakip na ang nasidlangan nga bahin sang Mindanao. Okay. Ari kita sa kasarangan hasta may pagmadlos nga huyop sang hangin magahalin namin nasidlangan. Kag ang kondisyon sang aton kadagatan ari sa mabalod hasta sa pagkamabalod ng aton baybayon sa probinsya. May takos ini 2.8 to 4.5 meters ang aton nga astronomical tide. Ay diri ang aton nga nasakop kita sa gale warning number 61 ginisyo alas 5 sini nga hapon sang Pag-asa na upod kita diri sa eastern kag western seaboard sang Kabisayan. Nasidlangan nga bahin sang Mindanao ang mga lugar northern Samar, eastern Samar, southern Leyte, Antique, Aklan, Dinagat Islands, Negros Occidental, Surigao del Norte, lakip na ang Siargao kag Bukas Grande Islands. Rough to very rough, no, ginadumilian lang ang aton nga
mga gagmay nga sakayan dagat, no? Ginapabisuhan. Hindi na yung palaot sa kalalawran kay ang balod naton nagataas sa 4.5 meters, no? 4.5 Grabe, meters mag action ato. 4.5 meters pero ti kataas na. Taas na, dasonte ang aton nga taob sini nga gabi alas 7:04. Alas 7:04 ang hunas naton 0.0. Ang taob alas 6:19 buwas na sa aga 1.0 metro ang kadalumon. Kag alas 5:35 sini nga hapon nagtunod si Haring Adlaw magapakita ini siya alas 6:04 buwas sa aga. Are ang aton temperatura nagahamboy 24 hasta 28 degrees Celsius. Way below normal kita sa normal naton nga temperatura 25 to 30 o kung hasta sa 31 degrees. Subong panaog siya 24 hasta 28 degrees Celsius. Perte katugnaw ni aksyon at no. Gani man. Panalupsop ni sa skin pore sa aton mga butkon kundi nga parte sa aton nga lawas, no? O kung 35.2 hasta sa 82.4 degrees Fahrenheit. Amo ni lakat sa aton nga timpo sini nga hapon. Si Sherline medyo wala na, no? Ay tuod. Nagbulos lang si low pressure area. Aha. Kag ang northeast monsoon sa gyapon naga-prevail siya nga dominant weather system si northeast monsoon. Si Sherline mo ay na. Ang nagbulos siya mo si low pressure area. Aha. Pag Why sining siya nga ginadiscount Sherline, sa aksyon pag-asa, gan, amo ni siya ang hindi mo kwansi siya na ikapagyo. ITCC, no? Kay siling nila sang pag-asa may posibilidad mahimo ni siya kung ma-intensify siya sa isa ka bagyo. Most likely muna tropical depression o kung category 1 ang iyang classification. Okay. Amo to siya si Samuel kung nali man mag-develop. Yes, Samuel na siya kay tapos na ta kay letter R mo. Samuel na dason, no. Ika-20. Wow. Oo, ika-20. Sige. So, anyway, mayo man na at least, pero ining LPA nga ginalantaw mo subong, kumusta ni siya? Ara siya sa Hinatuan or Surigao del Sur, ara pa siya sa Dalom. Muna siling naton, ay gina-discount sang pag-asa nga hindi ni siya mahimo nga isa ka bagyo, kundi posibilidad o kon probabilidad nga may madugang ni sang iyang pwersa mag-intensify ini siya sa classified o kon category 1 tropical depression, no. So, mani aksyon at lakat sa aton timpo sini nga gabi. Gani man. So, halong gina, no? Kag atong gin-advisean, kinanglan hindi na maghala ka palawod anay ba problema ning aton nga mga kuano. Aton nga mga kauturan nga mga mangingisda kay hindi naman sila kapalawod. Alang-alang katama, Gani. Ang Western Seaboard sang Luzon, Batangas, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, ang Lubang Island, no, daw na likop man rough to very rough, 2.8 to 4.5 meters man. Parehas kita diri sa Western Seaboard sang Kabisayan. Ang Eastern kag Southern Seaboard sang Luzon, ang ilang nga balod 2.8 to 5.0 meter. Ti layo to sila ya sa aton. Hari lang di sa Mindanao kag sa Visayas, no. 2.8 to 4.5 meters. Hindi na yung magpalaot sa kalalawron. Paabiso naton. So, correct. Sa aton general public. Magagmay nga sakayan dagat, no? So, muna aksyon na lakat sa aton timpo. Now, December 30, starting December 30, I understand, may pagwa ng order, no, ang aton nga acting governor, si Vice Gov Jeffrey Ferrer, pagpaidalom sa Negros on the blue alert status. Blue alert, Blue alert, daw second level, at least may warning na ta, no? On standby, no? On standby? Alert, no? Yes. Ikaw din kasi na sa Pizza 30, da ka na duty mo? Ari lang tadi, duty ta sina. Pariyo kita, no? Sa Biyernes na aksyon gan, kita ay tagyapon, kaya ako maladigyapon sa gabi. Okay, ayos. Kaya may law to si mo, bakon mo nga dasunta kita ay sunod tuig na. Dasun tuig, 2023. Oo, Disyembre 30, pag sunod naman nga Miyerkules ta makakita ay sos 2023 nate, kabay pa mangintayo yun na ni taning sitwasyon ta. Sige. Dasun naman nga
Disyembre 30 eh. 2023 pagtukis naton kalendaryo 2024 na. Ito ka dali, kagin ka. Iko mabalaan na kung dalion mo. Makuanta na malit na tanak runa nga. Hindi man ah. Inainayon talang bala. Sige, inainihan yun talang. Tik mustang hamon mo da. Kuha di hamon ah. Kuha di hamon. No. Araw-araw ta. Oh. Preparasyon ta nga Bisaya manok, why gen? Ari nagtula kami bangros de. Kaya daw nakabakal bangros. Tiyan mo lang na hamon sudan eh. Ay sus, ikay ka sa bangros na purting sabaw siya. sila. Patong 24. Pizza 28 na tasubong. Oo. Oo. Damo wala Tiway kay na ina na pinanawag sa akon man ining iba niya nga kabalo. Ang Innocence Day, yung gamit nila yung panginto sa pariyo nila. Agale, oo. O, siling ko hindi na mayo Dugay na sa to, hindi na ta mag-practice na kay kalaway, bla. Oo. Gani man. Action Gun, Sige. kita ay ta sa 2023 na. Ay, hindi, sa Biyernes magali. Sa Biyernes magali, Sige. Disyembre 30. Sa Biyernes. Oo, Ara ka, ikaw na dala sa 30? Ara. Oo. Ate, sige, kita ay taya, gyapon, kaya ako man din sa 30 mo. Oo, ayos Oo. Sige, halong ka na, ha? Okay, welcome ho. Salamat, kina Action Gun, Republika. Action firing line. Ang weather forecaster o kung nagabulig sa aton nahatag i-explicar gina-transcribe nila no in Ilonggo or in Hiligaynon ang ginapagwa nga weather forecast sang taga Pag-asa no ti basta ginapagwa ina ang tendency kung dira ka sa Pag-asa kung ka isa kwan no kung sa Pag-asa ang ginapaagi ang advisory nila may Tagalog, may English, nga hindi maintindihan. Ti mas mayo na yakon Ilonggo, nami pagkikonsigani Republika. Kay at least mabalaan tagid maintindihan tabla. Gani pa. Action gani salamat kita. Kita nay kami pa on Friday kay kami gyapon diri ang mainupdanay no. Sa Biyernes ikaw JM diri ka mang New Year sa 31. Action firing line. Botang balon diri ka sa stasyon Mapalupok. Sa stasyon ka Mapalupok. Okay. Dra ka lang sa gwa, Jay. Dra sa gwa. Dra dapit sa gwa, hindi ka sa sulod kay bawal ang palupok kung hindi designated area. Action firing line. Pero ari ho ang sa probinsya kay kainas ang aga na interview malaton si Dr. Zipar Gerhard Kailian. Tingambal niya may recommendation sila sa office ni Acting Governor Vice Gov Jeffrey Ferrer. And lately this afternoon nakita tangagin post na ginman nga officially may napermahan na si Acting Governor Jeffrey Ferrer pagpaidalom sa Negros Occidental starting December 30 on Friday until January 2 sa ginatawag nga Blue Alert status. Amo tong Blue Alert status ang ginexplicar ni Action Gani Republika kaina. Action firing line. Kay importante ina nga may baluan naton no nga amo nang preparasyon ang trabaho sa mga first responders sa naglain-lain nga mga Local Disaster Risk Reduction Management Office daw pareho man sa trabaho sa pulis kag trabaho sang media. Kita niyo diri sa amon sa Action Radio Bacolod kung natuunan kaya nga imoy duty nga may special occasion like for example New Year celebration, Christmas celebration, why pili ari kami ang magserbisyo sa inyo gyapon. Action firing line. Amo ni ang trabaho sa Action Radio Bacolod katulad man sang mga first responder, no? Katulad sang pulis. Amo ning obra tay mo. Amo ning aton ginpili nga bukasyon ti way tachoy. Action firing line. Commitment na to serve the public. Amo na nga silingko sang una kasaho man lang akon pamilya. Pila ka tuig kung adri nag New Year sa istasyon niya. Action firing line. Pero kalawian siniti hindi kita mag New Year pero ang aton nga pahuway lang tiyempo sang Semana Santa. Online sa firing line. Pero sa iluhan ko lang magkadali mga kaaksyon yari na sa aton nga linya si Dr. Maria Laani Punan. Si Dr. Ana Maria Laani Punan sang Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office. Nakakuha na kita sa province. This time, sa iluwan na to ng Bacolod City, nano ang iya advisory since
nga may ara yaho dalagko nga balod ang sa province. Oy, mga mangisda, no pwede sir kamo makagwa. We have Dr. Pornan on the line. Doc, how are you? Merry Christmas. Alright. Yes, Doc, may gabi mo. Merry Christmas again. Merry Christmas. Salamat. Nagtawag kami, Doc, kay ang sa province. Actually, nakakuha naman kami sa province nga side. Advisory nila sa mga negrosanon starting on December 30, blue alert status until January 2. Bacolod City, Doc, ano ang aton status? O anong sitwasyon kag advisory naton? Actually, Action Art amo man ang aton nga status, no? Kay tungod nga may nagsulod kita nga low pressure area na nagakos ang aton ulan. Nga, Okay. Isa, may light to moderate, then occasional heavy. Like kagina sa hapon, nagtudo ulan. So nagmonitor ang aton nga mga akon nga monitoring team, no, kay wala labot ng aton ambulances, may ara kita yung monitoring team, separate na siya. Okay. Na-check naton ang mga aton nga mga taytay, no, ang mga suba naton kung nagasaka ang tubig. So kita naton kagina may ara nga nagsaka pero nag-ano man dayon kay pagkahapon okay naman ang ulan. Aha. But we are not kay may ara kita rainfall warning, no, sa bilog nga northern portion and central portion of Negros Occidental. So, ara kita sa central portion ng Bacolod City. Okay. So, may ara kita first responder nga 24/7 yang nga nag-duty in case of emergency and any untoward incident. Yes, may ara kita ya. May ara kita ambulances at the same time gina-alert man ang aton mga barangay nga sa ila area of responsibility. Man na sila sa aton, naga-coordinate kag check-in na sila every day. Aha. Para mabalaan namon kung pila kabilog ang ambulance na available. At the same time, ang mga volunteer groups naton like Chamber, Amity, Red Cross, DYA, kag iban pa naton nga mga podman nga mga volunteer groups. Okay. So, anyway, ang sa Bacolod, Tuyadok, ang pag-intindi ko siguro daw may 117 diri sa aton o ano gani 911 man no? Ano gani di sa aton ya? 117 sa una Action Art pero kay wala na siya ng 911 na siya. However, Okay. ang Bacolod City ba pakita ka sang system. So nagaangot pa kita Japon sa province, ang province nagahaboy kung Bacolod ang call. So ginapasulod na sa aton man nga hotline. Okay. So, pwede ka makadial gali local o 911, direct na siya o kung maagi sa province, i-forward sa inyong info. Yes. Oo. I see. So sa mga nag-start sa gilid sa baybayon, kasapaan dira, mga flood-prone area, anong panugyan naton sa ila, Doc? So ang aton ginapanugyan nga mag-aligmat sila, no, hindi na sila maghulat nga mag-ara na ang tubig o kung tagko ng balod kag kay may ara man lang kita nga standby gina nga nga mga personnel sa rescue naton ya nga hindi wala labot sang ambulances naton nga gina-activate na in case magtudo ang ulan. Okay. So may ara magkita advisory, mga mananagat, hindi man pwede makapalawod subong? Kung may gale warning, kita Action Art, siyempre may ara automatic na siya nga hindi na sila magpalawod, especially ng gagmay nga masakayan. Okay. Kaya there's possibility nga mga capsize pala. Aha. Yes. Now, since nga pila naman lang kaadlaw prior to the celebration of New Year's Eve o New Year's celebration, again, ang imo sini nga panugyan sa publiko, kapin pagid sa may mga plano nga magbakal sang palupok nga subong dumay iban mahingagaw pa dira sa reclamation bala, Doc? So, ang naton, actually, ang gina-encourage kaya sang DOH, no, nga avoid na lang tani sa palupok. Okay. Kag na lang use sang mga musical instrument. Then mga pwede magahod bala like mga kaldero, mga salakyan naton, busina, no. Kay para avoid na lang gid sang disgrasya, but kung gusto gid nila nga pwede gid kita kakadto sa sa New Government Center sa 31 kay may ara kita fireworks display. Okay. Si Mayor may ara siya nga na program sa 31. So gina-encourage na mga kung gusto ninyo dito na lang kamakadto para avoid disgrasya. Okay. On that note, Doc, salamat gid sa imo time. Halong kamo dira permi sa bahin sang DRRMO o sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office. Salamat gid, Doc, kag good night sa imo. Salamat man, Action Art. Good night. Action firing line. Kada pamuno sa City Disaster Risk Reduction Management Office, CDRRMO, silingya kung ano ang Yasang Province Advisory, ti daw katulad o pariyo lang diri sa aton man sa Metro Bacolod, nga ang ilas nga panugyan dapat ti alerto man ang pumuluyo
no, kay ang sa CDR mo kung all set na ang mga preparasyon, kag ang province starting on December 30 on blue alert status, ang Bacolod City somehow do ka pariho man ang ila nga preparasyon. Action firing line. Wala na sang pinagka-the best kung preparado kita. And not only ang aton sini nga mga rescue operatives, ang CDRRMO, ang mayara preparasyon kita man mismo nga publiko, hindi kita maghatag sang kumpiyansa. Aligmat gid palihog. Mayara naman kita sa mag-contact numbers nga available. Pwede ka mo magkatawag, no? Sa 911 sa province, and then ihaboy ina diri sa CDR mo o kon sa bahin sa Bacolod City. Ang importante gid, preparar kita na within our local area, kung kita mismo nakakita nga daw risgo ang sitwasyon ta, hindi na maghulat pa nga mamutang sa alang-alang, palihog kamo na lang bakit or evacuate mismo kung kinanglan. Action firing line. Ay mga lugar diri sa Metro Bacolod accordingly nga may ara sa pagtaas ng tubig ang mga suba, no? May ang water level kay ina medyo nagtaas ang nagatupa pang ulan, pero sang hapon amat-amat man nga nagsubside. Action firing line. Ang importante magka-aksyon, halong gid kita, ayaw maghatag kumpiyansa ang mga mananagat, hindi kamo pwede anay mag-venture kay delikado. Action firing line. Unang pinagka-importante, halong gid kita ha para ibitar sang ginatawag nga problema. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. This portion is brought to you by HCS Manufacturing Corporation, ISO certified. Puwerte nga ability! Kasaysayang nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umpis anak, ano nang nahuya ako mahulam. Eh, Jimmy, pigado, tas kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Open may gidya, kaya hinablos ko siya. Pero balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone? Sa imo Gahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano? nagpadala siya ng Kasi wala message. man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na
Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko, bantayan nyo gidayang ang mabatian yung kung nadala kami kung kunwari. Isang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkiko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado na kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos kami. Tapos sa may maskila. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay abal mo gapang hulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung sana, ano nang nakuya, ako makulang. Ay, may pigado, tas kay, ano ko sila, madisurbo ko sila wala, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado na, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors din. Yes. Ano kang hatap? Dapat niyong malaman kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Firing Line! Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 7:15 na. Pabalik diri sa inyo palatuntunan Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line! Sa ngalan sa gihapon ni Aksyon na Marlon Hinovia sa maka-aksyon naton nga naga-monitor via on-air kag subong man sa online presentation sa Aksyon Radio Bacolod via Facebook kag subong man YouTube. Kumusta ka mo dira? Na mga Ilonggo nga mga OFW nagatrabaho sa pungsod, ang iban mga residente na gid o kon nag-istar na sa iban na magkapungsuran. Ti kumusta ka mo dira? No, ang iban hapon ini dito sa Middle East. Mga area sa Middle East mag-amunia oras gabi sa aton sa ilaudto, no? Hapon. Aksyon Firing Line! Kabay pa mayad ang inyong sitwasyon dira magka-aksyon na kabay patani nga may maayulang nga lawas sa inyo while nga nagilapit kita sa selebrasyon sang New Year. No mo lang aton wish bisan pigado lang kita, bisan amo ning sitwasyon ta kung lang gamasakit, lang emerhensya sa pamilya, bao kadami na sina sang aton New Year. Aksyon Firing Line! Ang ako lang gid masami nga gina-request sa aton nga magka-aksyon sa on-air o sa online nga mga listeners naton. Palihog padala sa inyong mga mensahe kay aton akomodahon karon ang inyong mga mensahe ginpadala. Amo man sa mga tutok, no? Mga greetings ninyo okay lang na pero mas nami pagid kung inyo ma-share kag ma-like ang tanan nga mga program sa Aksyon Radio Bacolod, especially the Aksyon Firing Line program. Aksyon Firing Line! Amo na ang pinaka-the best kung makita namon nga kamo nagaupod sa aton sining pagpangalagad. Aksyon Firing Line! Pero by the way, aring mga dalagko nga balita nga aton tutukan karon na gabi, no? I-check talan ni karon nami ini nga balita sa mga sa mga empleyado no sang provincial capital. Hindi ni sila empleyado, actually mga job order ini sila nga mga casuals dira kag contract of service inang contractual service lang no, contract of service lang ini sila nga mga nagatrabaho dira sa provincial capital. Kay kahapon gali sa regular nga sesyon gin-approve na sang SP ang ila gratuity pay. No, anong butang melondi? Ti may batunon man sila Hindi lang galing pareho sa ginabaton sang mga regular nga empleyado dira sang provincial capital nga medyo dako-dako ya ang mga bonus nila. Sa part sining mga GO kag subong man COS kung tawgon o contract of services nga mga nagatrabaho sa provincial capital, depende sa length of service. May ara makakuha kon 6 months pa ibabaw, na kumpleto mo ng trabaho, may 5,000 ka. Kung ubo-ubo dira, may 3,000, may 2,000. Depende sa imo sini nga
kalawigon man sang serbisyo dira. Action Hotline. Ay, nga nag-hotline to? O, sige. Ang namin ko, amo na siya, depende sa kalawigon na siya. Now, ari ay, ti ang isa diri ka mga balantayan ta, 15 million galing gin-approve ni mo. Tinda ko man makabulig na ni sa mga empleyado da. Action firing line. Sa mga empleyado dira sang or mga sa mga contract workers, sa mga job order kay nagligad before gilis ng December 25, nagbaton man ni sila mga groceries kuno na mo, mga bugas kang ginatag sang province. Action firing line. Mayo man na, at least may ara man ginabaton, daw bisan gulo gagmay man may kayuhan man bla. Ang mga pumuluyo o kung ay ang mga nagatrabaho nga job order sa provincial capital. Ano pa? Ariho, parte bala ni sa implementasyon sang SIM card law, i-check tani karon kay may mga link nga available nga pwede kadra mag-register. Pudamo gid ya. I think importante ning task force nga matukod nga mo ni sa uli mag-eksplikar parte sa implementation sinimo. Budlay gid gali no, ambot kon kay way manabutang dira, laom ko gani kon ang mga safeguard bla kundi ang safety measures nga ginalantaw naton, ang mga safety feature nga makabulig nga at least ma-register ang imo sini nga SIM card sa ngalan mo nga kung sa uli gamiton sa tinunto mabalaan kung sinong nagahimo sina. Action firing line. Ti baluon tani kay nagumpisa na mo ang registration. Oh. Nagumpisa na ang registration pero damo gid gyapon ng way kay balo na kun ano ini. Balikan tani karon ang SIM card law kag makuha kita gikan sa pila ka mga eksperto nga magkabulig explicar sa aton, no? Kay hulaton ta lang may mga guidelines pa man, may task force man actually. Kay kung wala kaya baya online, may mga offline kunong mabulig dito LGUs do mabulig na lang. Kay mga sa bukid ni karon, can you imagine? Kabalo ka tutuod lang bisan sa putok-putukan sa bukid basta may bisan signal lang pilang nahot da ang bar line niya, may cellphone na subong mo. Kay ang communication mangin madasig kung may ara kaya bisan sa kaumhan ka gaistar kung may ara ka sang cellphone nga ginagamit. No, bisan sa text lang makakontak ka anytime sa imo miyembro sang pamilya o kun himata man. Action firing line. Ti damo ga worry gamangkot niya ti anong himuon namon sir. Well, idugangan ta na karon kay magambal taw kadto kamo da visit nyo lang arang link kung imbutang namon sa Facebook. Ang iban way man Facebook taga Bukid kay sorry ako taga Bukid man ko pero ti ang realidad ng iban gani way man yung mga Facebook account kay keypad malang cellphone nila mo. Ti way ka intindi. Now, explikaran ta na karon dugang mangita kita sang makabulig sa aton. Aday-day sini para maintindihan no gid ha. Action firing line. Ano pagid? No? Maki-update man kita sa latest investigation sang SITG, Special Investigation Task Group. Kagintukod sang Bacolod City Police Office angot sa kaso nga pagtiro patay kay Attorney Dan Pondivilla. Action firing line. Sa Bacolod City Hall nga mga balita mag-aksyon na diling nga sweldo sa mga geo-target na ma-release. Subong nga si Manaho, mayo man may mga naglilinya kahapon nga mga GO. Actually, iban gani kaina nakahapit sa store ni Mrs. To nakaon sila to na matsoy sila kay na swelduhan. Timayo man mga job order sang city. Siling ko bawi lang ang muguro kung mag 2023 na nga may ara na gid sang budget allocation under Benitez administration, no? Basi may dra na kamo makakuha sang regular mga sweldo pag hindi kay importante na mo. Nga kon may ara na allocation ang mga empleyado hindi bala magkuan, no? Hindi mag alanganin iban kuno ga pinangutang ga expect nga may kwaon, igo kwentahon, o hindi gali sila
mga casual employees ng city. Hindi mas sila job order, casuals. No? But may mga nagpasalig. Action Hotline. Kaya mo na problema, kita mo subong no ID ko, no? Kinanglan kondiyo ka may ID kagid to make sure nga ang imo pagtrabaho hindi mangin volunteer ang status sa ulihi, kundi may ekspektaron ka man nga sweldo. Action Hotline. Ayos kag zero tolerance. Batok sa illegal parking violators ipatuman na umpisa sa masunod nga sima. Action Hotline. Balikan ko karon si Major John G. Liba because when you talk about illegal parking violators, sila lang ni makabulig isang dako mo ang team nila para mag-conduct sang operation against illegal parking. Para hibaloon tagakatalang matumukan kung ang hotline ni siya man para maplastar niyo ang pagpatuman bala sang zero tolerance. Action firing line. Tigol bomb na gina, no? Imbis ka ang itumok ko. Firing line nga nagasaylo man siya sa hotline. Anyway, ina karon na at tara kayon tara kompletohon ta kay may obligasyon ko palutson ko lang ni ang detalye na sa aton nga mga balita pagkaligad lamang sini. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. This portion is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time. Sa maulanong nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag-iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko bi makasigurado kung may TB na kuhaw?
Syempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton Prevention is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya kapacheck. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Firing Line! Sigurado ko na giniyadaan na. Kaya hindi ko magtalang gindula kung lang tong hotline di ka nabutang kay inaw. Kaya ari siya biyang hotline sa nabutang di blaw naka-load. Ti ano pa matumukan ko kay kakaanan ko nga hotline bla ko na aga. Ti ari subong dula na siya. No puro ni firing line no. Hindi na magsala ang tumuka. Aksyon Firing Line. Alas 7:35 na pabalik diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line. Pakaronan ko ni Dugay-Dugaya, mga update kagapin pagid ang latest karon kuhaon maraton, mga reports with Action Dale Salazar gikan sa Bacolod City Bacolod City Hall. Unahon ko lang akomodar nyo kay Dugay-Dugay, may obligasyon naman ko. Si Arnel Gonzales, Merry Christmas and Happy New Year silinga. Monitor siya. Araman si Madam Christine Minies Villalobos, si Rochelle Fulgencio Susana, araman si Jen Oisiser. Salamat gid sa pagmonitor nyo ha. Si Alex Montesa alias Dancer. Nya kanamiton gina sa katungod namon nga pamilya, kabalan nga daw halin ginimo na nila sang permanent parking lot ang dalan between siyang Sarina kag Dunya Juliana. Traffic accident sir art. Gali. Against illegal parking sa masalakyan. Sige lang kayo ining sa illegal parking bla. Di ko na magtrabaho ni additional naman ni guro nga trabaho no para sa mga katapo sa bitaw or basi itap maning barangay nga magkandak sa barangay tanod iban guro basi isaway porsyon mangyapon do mo na bla. Action Firing Line. Ang kay si Jojo de los Santos kuno ga monitor man si Paul Spot III kag si Cecil Big niya ari kami gapon na bisan sa bukid singa monitor kami di Action Art. Si Joe Art Mandagit Tons ni Tonis ga monitor siya. Ini Laos mayong gabi man upod sila ni Nanay Isabel, si Ricky Makiling Lacson monitor lang sa Abada Sky. Araman, online ko na si Toto Alex Montes. Thank you, gida. Ricky Calves, linga good evening. Aprik Benji Tiwi Ansing Efren Nani Mundo Iping Midres. Si Roger, si Pato Ray Pahilanag Family Tampalon, Cabancalan City. Ga monitor. Okay, salamat kid Evelyn Sinaon, maing gabi Analiza. Sa Lagkastilian, nani saya, si Inday Blasa, monitor man, thank you. Lia Younger Esquivel sa Talisay Advance, Happy New Year sa imo man ma'am. Anthony Louis Habagat, may gabi dira sa imo. Araman ga monitor si Ana Sinoro,
O si Doy Arthur. Thank you gid Diding Aluhamianto kag Milili Oligo. Sir, Merry Christmas, advance Happy New Year. Thank you man sa miag-aw ni si Alex gali sumong no. Ara ka pa na gali Alex. Sige. Araman gamonitor si KN Fra Fede Budlay ba sound Fed ni siya ano ning ngalan mo. Boyet Martinez gamonitor man. Thank you gid salamat gid sa inyo kag Belrico Naya. Thank you man. And Sir Bobby Munoz, no? Sir, maulanon ko no sa Talisay. Happy New Year na sa imo in advance kag Merry Christmas. May greetings gid para sa inyo. No, Marcelino Pamulino, Reynaldo Poderoso, may gabi sa tangob, Merry Christmas niya. Si Arnel Gonzales, Merry Christmas and a Happy New Year. Salamat man. Sige, amo na. Gipalusot ko lang to para may ligwa kita karon dugay-dugay. Pagbalik ta, we'll be having one of our resource person karon na gabi. Parang makaistorya kita dugang parte sa SIM card law. May gabi kay Alma Gonzales, posisyon na. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sang mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan.
Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Marlon Hinovia. Ako naman aksyon artay hupon. Now, ari unahon ko lang ni Anay. Ang parte sa SIM card registration. Now, ang SIM card law. May mga pila kaya gyapon hindi matag, no? Kag daw may pagkasibod abing sitwasyon. Namo naga-question no? Kag daw worry, blas na, kay tingiban na why gid ma ang laom nila gati umpisa kay nag-kick off o nag-start na ang registration pasikon mautdan man sila sang ila sining nga signal. Actually hindi na mo nakasimple nga kag kadasig kay may ara pa sang required nga kalawigon sang panahon nga dapat ti amon na siya anay ang mga 6 months actually antes gid madula ang signal sang imo sining ginauyatan nga SIM card kung wala ka makaparehistro sa idalom sa sining kasuguan. Halos ang tanan nga mga implementing rules and regulation do okay naman. No, galing kay tito may mga kabudlayan gyapon, no, ang mga aras bukid bladaway gid ma-eksplikaran kapin pagid kon ikaw ya wala ka man di ka man babad sa social media. No, wala ka man halimbawa sang Facebook account. Why man to bukid kay ti karabanan bukid to mga ginagamit nga cellphone ining keypad man lang. Why man gani sa social media. Ti siling ko ini bulig ni ngaran as advance information sa ila. Kay gusto naton mabuligan ya pangop ang tawo kabalo ka bisan madugay ni ini ginadiscuss nga ginpasar nga kasuguan yet damo pumunuyo gyapon nga hindi nakway nakahibalo kag hindi makaintindi sini Action Firing Line. kita mo bisan pariente ko sa putok-putokan sa bukid sa kawayan to sa kandun nagapamangkot sa ako nagligad yati ano ni matabo sa amon nito why na kami di signal hindi na kami matawgan di siyang kabataan namon nga tos Manila. Action Firing Line. Saling ko kalma lang kay may timpo pa na ngagihatagan kamo timpo antes ina siya ipatuman sa gobyerno nga ang inyo sining signal ang SIM card nga way marehistro automatic madulang signal. Isang primero abido ginabusuhan man bangod sa barato pagin nga SIM card. Ang iban nga sindikato pinagusto manabi akuha kag bakal pila man lang dan ang presyo mo do 20 pesos na ligad to. Pagkatapos gamit pagwaay na gani nga kuan do may nagamit na sa katuntuan niya haboy malang ang SIM card ti budayan kay Action Firing Line. payo ini makabulig no sa mga sindikato galing kati amon bala basta may pagbag-o may kabudlayan ang ordinaryo nga pumuluyo mo ang publiko Online sa Firing Line. ariyo kay total daw gina-consider man nato ni nga isa sang mga suod nga biyan sa Action Radio kag actually naging ka-action man naton sing una no galing kay ti amo lang tuway na napadayon naton program di upod siya bla sa Action Legal kay ariyo gusto tani mapabulig kita eksplikar sa iya para man nga hawasan gawa ang worry sa public nga naga-monitor. And joining us tonight diri sa aton sining nga program is no less than Attorney sa Distrito Biloria Jenner. Duga ka dalan ko kay Distrito upod kay Pap sing una nga sa Action Legal program naton. Merry Christmas sa imo, brother, kag advance Happy New Year. Merry Christmas, brother. Kag advance Happy New Year man sa aton tanan nga tagpalamati Action Art. Kag kalipay man naton nga makigbahin liwat no sa Action Radio. Naisaw man ta sa Action Radio ba? Sige lang maabot gilang tiyempo guro nga makabalik ta nga updalay ni Papsi liwat Pidig Balo ka itong mga taga-Isabela, itong mga taga-putok-putokan sa kandunising, ladiin na to si attorney. Yarling ko, araman sa gyapon, isundan nyo lang sa Facebook. Bala. By the way, I'll be back. Gani, try tagin na. Kabalo ka ti, bangod sa politika, kung kaisang gusto man nila magbakal oras, ti what mo na yan. Pero anyway, sir,
Parte sining SIM card law. No, kay ti damo na subong pati ang masabukid to gawori na. Siling nila way kami blakangop sinamo kay kun hindi kami kapamati radyo hindi kami baloya kun anong gwa sinaway masag eksplikar sa amon di. Correct na, no? Dapat ginaton nga paalamon ang pumuluyo, no? Especially sa mga bag-o nga mga lihok, no? Sa layi naton, especially ang cellphone niya kabuhi na ginayas ang pumuluyo, no? Hindi lang sa Pilipinas kundi sa buko sa kalibutan. So kung may mga polisiya nga pagbag-o kinanglan gid naton ipabalo sa mga kauturan naton. Yes, sir. So, ining SIM card law, subong, although nga may mga implementing rules and regulation, I don't know kung kompleto na gina, pero what my understanding is, do ara na ginasugdan na subong last December 27, ang registration, pero bisan sa registration, ang taga-umag, libog ulon laho, pero do way man sila butang yan, no, sa kasuguan, nga kayong pamangkot sa paryente ko sa kawayan kagando ni sila nga may selfie pa kuno na to. Paano kami ka selfie kay keypad ning amon? Yes, correct na. Actually, ang ina nga mga kabudlayan, no, nakita na sa aton layi. Ang matuod kina, no, may ara provision sa aton IRR, especially sa mga areas, no, nga kulang ang signal, may mga utod kita nga siyempre ang mga cellphone niya abi talk and text lang yan, no? Wala balaya sang social media nga mga applications. Yes, no. Una sa tanan, may ara nga mandato ang aton layi nga ang DICT ng Department of Communication and Technology, Information Communication Technology with the help of the local government unit. Pagapamtang gina sila, no, sa mga areas kung diin nga may internet, pwede sila dara kakadto sa isa ka lugar, sa isa ka LGU, and then i-invite ng mga kauturan naton. There is a probability nga buligan sila nga magpa-register, no? May mga manual registration, no? Sa iba naman gina-encourage man, no? Example, may isa big utod naton nga ang iya cellphone niya wala sa iya internet, pwede na nga magamit ang iyang SIM card pahimuan na pamaagi, no, kung paano nga maka-access siya online, no. May platform nga pwede depende na kung sa smart siya, sa globe siya o sa dito siya, may pamaagi, no. Ang importante dira nga tagaan din opportunity ang mga kauturan naton nga nabudlayan na magpa-rehistro sila, no? Para hindi magkakugmat ang ating mga kauturan. From that time, December 27, pagwa to sang IRR, I think December 17, na may ara kita sang ginatawag nga panahon nga magpa-rehistro, no? Sa mga existing nga mga subscribers, postpaid man or prepaid, may ara 180 pakadlaw, no? Nga pwede nila mapakaparehistro. And then, may extension nga posible 120 days, no, 120 ka dias nga pwede ka parehistro, no, sa aton nga mga SIM cards, no. May pamaagi ginautod nga pwede sila makaparehistro. Ang importante lang maintindihan sa kauturan ta, no, mga pamangkot kami na kung hindi ka makaparehistro ti anong matabo. Ang layi nato nagambal nga malapas na ang 180 days plus 120 days, for example, may extension, kundi ma-deactivate mga baka automatically exist ka pa dara, may load ka pa dara na 300, 200. Medyo sakit-sakit, no? Adula ina. But the moment nga deactivate, mga baka deactivate, hindi mo na magamit, may panahon pa nga pwede mo pa-activate. So may proseso. Although nga natanaw naton partner, utod, no? Sa smart pa lang, there was an admission last 3 days ago ng ila subscribers do mga based sa numero nga na-registro kag active do mga 70 milyones. Do you imagine? Grabe, 70 no? million. Isa pala naka-telecom, ha? Okay. Let's say may Globe man equally the same number plus dito mambal kita 50% dara may ara. So we're dealing with more or less basi posible mga lapit-lapit 190 million na mga numero nga dapat magpa-register. Grabe. I-divide mo na siya sa 180 days. Butang ka sa 180 days.
based sa study, based sa kagina, no, sa kagapon, based sa report ng isa ka telecom, ang narehistro nila from December 27 to 28 do mga 20,000 pa lang, no, considering sang mga medyo nagpaltak, no, kay gina-admit man na sa isa ka telecom nga they are not yet that ready sa mga gina-encounter nila. That's why nga gapati ako, no, ga-expect ako nga siguro after how many months, probably based on statistics, kung hina gid ang registration considering ang mga technical nga mga faulty abi nga mga connections, hindi makasulod, incomplete ang registration, probably ang Kongreso magahingagaw ina extension, no? Or ang DICT mag-recommend nga gaan extension. Ang bottom line is gusto lang makita kung ano ka accepted ining registration. Now, para maintindihan sa kauturan, muna ganing hambal sa gani utod nga sa katuntuhan sa tanan, first sa classroom nato, ginagamit, gaabusar bala, tanan ginapasquat sa ROTC kung madumduman mo utod nga sino ang naghimo sini, wala may maako, tanan squat. So, gagwa subong, tanan kita mas-squat. Pero, naintindihan natin, ang layo natin, designed ini para madula ining mga katuntuan sa mga kauturan natin. Ng iban, hindi man gina sila. Yes. Pwede lang ma-hold mong imong linya. Kay may palutson lagi ko, attorney, nga obligasyon blood, and then balikan ta ka very, very quickly. Para, pwede gina. Yeah, balikan ko siya, attorney Biloria, kay may ari lang ko, palutson ko lang karon nga gabi. Sa panahon ngayon, kaubay sigurado, kaubay protektado ang pamilya. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka malihoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga This Is My Life.
di ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwede kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gila sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Danay. Hi. Ano yung sila sa Gaskwila pa sila tanan. Sila tanan gaskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man kamo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot nga mo pirme para nga kag ma-pray kamo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sang imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gupangita ba sila? Papa nila. Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Firing Line! Ayos, impunto alas 8 na ba? Sorry gid attorney to keep you waiting pero may obligasyon ko, no? Amo gid tong ipalusot ta. Attorney, ara ka pa da? I-check ba basi kung na uto ng linya ni Attorney Viloria. Kay i-kwanta niya, no? Padayon nun ta. Ang ginamonitor na kay na si Attorney Viloria. Angot ini sa gihapon na sa SIM card law. Nangati na mo, may mga pumuluyo ng ila concern. Tiwai man siyang nag-explikar gidusto ni sa gobyerno. Ta dapat gastuhan na tani ni. May ari ba lang, manlibre man lang ni mo. Kung ang DOTC, ang DICT tanini, kundi may pundo mo lang ni sila. No, bulig na lang sila kay kumulayin ni. Gastuan bla, may makadto di sa Aksyon Radio, may ma-explikar di, amoni, so on and so forth. Di kundi ba ta mag-initiate nga pareho na kung way mapisan katulad ka ni Cesar Viloria Jr. Ti sinobi ma-explikar siniman. Attorney, sorry gid to keep you waiting. Ipalusot ko lang to obligasyon gid bi attorney. Attorney? Yes, okay. Sorry to keep you waiting. No problem. Okay lang. Nautod tagina, parte na to sa mga, may mga consequences, no, nga hindi man outright giling, nga bisan outdone ka na, pwede mo pa man masettle, or pwede pa man nga ma-reconnect in the future, di ba? Yes, correct. Actually, pwede gid. Mm-hmm. Pwede gid yapon ma-reconnect. Yes, sir. So, anong paglantaw mo? Ining 6 months, based on the number of mga subscribers nga gina-accommodate sa mga telecommunication companies, would it be possible nga in 6 months time, makumpleto nila ni attorney? Medyo ako guro makambal nga do hindi, no? Depende, ano? I don't know. Mabalaan ta ng statistics kaysa first day do mga sa isa ka telecom do mga 20,000 pa lang. Let's say butang ta lambi sa total nga tanang telecommunications do mga butang ta 50,000 in one day ha. There is a good chance na kung maayos lang gid ang mga technical nga mga issues, especially mga baloka ang problema diri utod ang verification bala sa mga IDs, no? That's why ginanamangkot ka may nakautod na kinananggit selfie, no? That's why akong ginatanaw kay hindi pa ni kasiguraduhan nga ang registration naton is foolproof sa mga katuntuhan, no? Okay. Pwede, wala pakit even ang isa ka
telecom nag-admit nga ang system nila is for registration alone, no? Aha. In fact, ang isa ka representative ng NTC, kung nalipat ko daw, isa ka NTC, in fact, na-interview man gani sang, I don't know, sang isa ka station, Aha. ginpamangkot siya bahin sining anong process sa pag-verify, no? Sa isa ka, kung matutuod siya gina, no? Ginpamangkot, may ara selfie, may ara pareho bala utod sa GCash, no? Magpa-register ka sa GCash, di ba? Ga-selfie ikaw, no? Mag-upload mo sa imo nga ID, na-scan mong imo ID o na-picturean mo, may isa ka requirement na ma-selfie ka, ma-picture ka, no? Correct. Para ma-verify nga hindi ka robot. Hindi ka... So, amo lang ang mag-appear nga verified ang imo account? Amo na, no? Sa GCash na yan. That's why ako pamangkot manggani, kung in-incorporate na nila nga technology, no? Kay example, maparegister ko be online, ma-submit ko da sa akong data, ma-scan ko da sa akong ID. And then, that's it. Amo na pamangkot, no? Eh, pwede makagamit lang ID. Kag wala pa kita process ang verification, kung inang ID, valid na siya or hindi. Kay even ang license, pwede mapiki. Ang iban nga mga teen ID pwede mapiki, no? Unlike sa ibang nasyon, ang ilang mga ID system integrated. Sa aton sa Pilipinas, medyo funny, kay even ang aton national ID gani, utod, why pa kanina kompleto distribute, no? So, I know, I mean, ang point is, anong basis naton, anong data banking naton para may ara kita counter-checking. Example, masubmit ako ID, gamiton ko ang national ID, for example. How will the telecom confirm or affirm na ID nga ni hindi ni piki? Diba? So, on data banking natin sa Pilipinas, to be honest, because we are very conservative sa mga dumduman sa mga issues sa national ID, ginapunggan, damo ka reklamo, kay because may issue kita sa trust ang use ang privacy, no, data bla. So ang problema sini naton, ari pa kita sa stage nga register lang anay nga register. Wala pa rin process of verification kung fake ang mga IDs, kung tutuod nga siya gini, no. That's why ko pamangkot man ako. Ginpamangkot ang isa ka representative sa National Telecommunication Commission kung may ara sa ginatawag naton nga selfie or picturean kabla, tsura mo. Daw siya mismo nagambala, daw wala. So in short, pwede ba posible nga registration lang kita anay nga registration, then mabalik kita gyapon sa punto despite the registration, kay pa-register yung number niya, why takabalo ba fake ng ID? So wala pa ng system. Now, expect kita, and a few weeks after the registration, I think dynamic man mo. I think ang DICT ga-monitor sining system na sang registration sa mga telecom. Diri sa probability basta i-upgrade naton ang registration. Ako niya pamangkuton mo ko, mas okay ko sa system nga ginagamit sang GCash, no? Madumduman naton, magpa-register ka sa GCash bla, ma-scan ka ID mo, ma-fill in ka sa mga data mo, and then ultimately ma-selfie ikaw. So verify ang picture sa ID, ang ngalan sa ID na may pirma mo, ang itsura sa selfie the same. Therefore makambal ka more or less 60 to 100% nga probability na siya gina, unless basta may hubog lang at picturean lang utot. Diba? Yung selfie lang. Pero medyo wala pa ko nabatian kay gimbasa kong IRR, no? IRR is just nambutang darang procedure kag mga data to be supplied, no? Pero hindi pa na siya proof, no? Hindi pa na strong enough to verify. That's why kapamangkot ako gani personally, after the registration dapat simultaneously upon registration dapat may process of verification. Kaya useless na brother, report na nagkapasulod ka na sagbot la. Tapos maninlo ka naman. Uyang na sa chimpo ya. Uyang na sa chimpo, no? While nga ginjustify na naton nga voluntary mo, take it or leave it. If you don't want to show yourself to make known to the telecom nga mapakilala ka nga ikaw na maparegister, then you remove the privilege, no? Because
ang paggamit ng cellphone sa SIM card sa number, depende sa imo. Gusto mo mag-upod ka dara, gusto mo magpakigbahin dara, makita ka nga tutuod ka nga tawo, no? Other issue sa katuntuan, balo ka naman, no? Dakpan mo na garing tao gani, balibat pa kami ng sala. Correct. Mo nga may mga opportunity nga maubra sang mga, mga katuntuan. Pero kung lang taon balik na to sa statistics utod, based sa nag-gather naton nga data, 20,000 first day isa ka telecom, I think smart ata to, no? Smart, I don't know. So to 20,000, butantang Globe 20 man nandito, butantang 50,000 in one day. Lantaw naton kung kayang i-sustain ina, no? Kung ma-perfect ng system, I believe kasi makaya man. Kali kay kung i-multiply nimo in a daily basis, medyo ang nambal naton nga figure nga we're not talking about single person subscriber, We're talking about number. Kaya isa ka tao, unlimited nga makaparehistro, di ba? Correct. Pwede ka bakal 20 ka SIM card. Kuno mo, under the law, under the IRR, anybody can register unlimited number. Okay? Amo nang sakit no? Medyo ay na nakita sang aton. Kaya kung lang taon naton, duwa ang klase set of requirements. Individual person, corporate, no? Example, negosyo ka. So, pwedeng isa ka negosyo kay damo sa hotline, damo sa mga contact numbers, pwede siya ka-register damo. Pero kung individual, tani na incorporate man lang sa law naton, kag sa IRR, butangan tani limitation ng individual. For a while, no? Example, ako ba maparegister ko, taning ang individual, tani at least 3 lang anay. Para makaya. And then kung may demand for additional, butangan lang tani provision sa law nga may exemption or maka-apply exemption for additional number into additional requirements. Nga, ikaw isa ka tao nga kinahanglan mo gigabi 4 ka numero. Amo nang pamangkot. Ito kasibod, no? Daw sila ko na nagsibod siya. Pero anyway, atay kay... Atawang ko kinahanglan gigali sang isa ka personal 4. Iya number, tapos ang isa para kay Aida, kay Lorna, kay Se. Todo. Anyway, sir, kay kadamo isang obligasyon ko. Anyway, sunod nga mga inadlaw discuss na nindugang kung may ara mga update kay para mapalawigan naton chimpo, sir. Pwede gid utod gatagit chimpo para kung may mga question and answer pwede naton masabat utod. Sige. Anyway, salamat gid attorney for the time. Salamat gid utod, salamat sa Action Radio kag mabuhay kamo. Advance Happy New Year sa tanan utod sa imo man sa pamilya. Kag sa tanan-tanan naton nga mga pinalangga nga nagapamati sa Action Radio. Salamat. Good night. Happy New Year. Action Firing Line. Ay, hindi ni matiyag ko hindi nga diskusyon. It needs a lot of time para maintindihan gid sa publiko. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. This portion is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang staff
drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa 8:16 na. Okay? Iligwan kung liwat mga mensahe, okay? Grabe gid ga gutok gid sila kay Juicy Lynn. Thank you gid. Merly Gonzaga. Ya always kami ga monitor sa program sang Action Radio. Thank you gid ha. Ray Flores Bariuga. Kita ay kami ni Ray last time eh. Dennis Richard di mo mapibi result game 2. Oo, perti kadako ka bansi. Bay Area Dragons 99, Barangay Hinebra 82, series tied at 1-1. Hindi kasarangaw. Dumapirdi pa ang Hinebra tuod sa Dragon or Bay Area Dragons. No, grabe ka, abi ka. Why pa ka-intra ganitong tuman kataas duhiganti nila nga player to. Action Firing Line. Bobby Munoz, sininya liog as kon SIM plan pa-register pa automatic na registered. Actually, ako sir, kwan ko ng plan man na akong SIM card. May-ari nag-text sa akon mismo ang taga-smart. Gina-ask ko nila kung ang mga information dito, amo na to siya kag final na nga gamiton man nila to register sa SIM card ko. Okay na yan. Indicate ko yes. Kay tagan kay instruction is send. May number nga ginsend sila dra mo i-send ang imo sabat yes or no, no? I-send mo da. Thematic na yay kay may plan kay nga daan ang sa amon sa smart ko ya kay smart ko. Actually hindi mo man niya makuan iada mo kay ang plan mo ya may litrato ka to. Iya gani ka gobyerno nga ginimo gani nga inang national ID. Amo tingala ko na nga do kagwapo man sa mga nagpa-picture. Tingko pag abot sa ila national ID, ano niya nag-process nga daw? Naglain ng itsura kay iban, may naglapsion, may naggitom. Tiyabakon mo na.
Tina gani national ID system na may kasuguan man na require kadugay kalawig sang tiyempo nga ngagin proseso nila. Pag abot ang itsura mo do hindi mo pa maintindihan. Si kuyawer mga pagkaimtang ni man. Pigado nagiguro ang national agency nga naga-process. Ini nga do kala sorry hindi man na naton mabaso lang sa lokal diyan limbawa no. Kay ti sila yan naga-capture man lang na ginapadala man na may system man na siya mo. Kag sa database nila na dra na ginakuha, amo na gani nga malawig kay siling ko kung pwede malang na nga may preparedness lang nga ID bla. Dason bilang pamatod kadto ko ang kalitrato. Kag didto mismo may lamination sila nga dra ka lang ilaminate do mo nakadasig lang blatane. Importante nga ma-confirm nga ikaw na nami pagurong litrato mo no? Matsyag ko lang bayo pa ningya sa mga driver's license niya okay do ang imo bayhon do okay pero sa national ID de bla ambot ko makonforme kamo pero damo gid ya reklamo mo ano siningin na ako national ID niya nga pag-abot sini do katarong makaitsura ko driya do lapsion nga do hindi do bag-ulo ko nag-ayo sa LBM tindi na may diferensya ang capturing machine ang nag-print out sina. Diba, kung mo na, tining national ID system, sa tuod-tuod lang, medyo masulusibod ini, kag kung 20,000 sa damo-damo nga registration, kag ang isa katawo, unlimited nga magparehistro magamit sa number niya, tiya mo pa na ang mga kabudlayan along the way, siling I think, matpatuman ni siya kay kasuguan, naging man ini, galing tiya mo na, it would take time, ante siguro nga makuan ini no maplastar. Now halimbawa no kundi nagpatuman na ni ang mga SIM card nga ginabaligya tidra guro kon sa SIM card nga ginabaligya yang mabakal ka ma-purchase basi ang kinanglanon na guro basi require ka na no nga ma-submit ka na isang mga necessary documents malista ka prior nga baligyaan ka sang SIM card nga bag-o no. Kaya mo na kay ti kabalo ka man nga pinagusto damo man bituod na intuan mo din kakita sa nga may ara man bitaw nga kung kay isa bangod sa text lang gapati din kaya kita pero sa akong din experience ko may ari ko nangayo bulig di sa stasyon kay nakabaton siya sa text nga iya number ko no nagraffle ang ina balang nga kwan nga network kag ang ginhimo nga pag-raffle electronic no via electronic process ti siling sang nag-text siya ang imo cellphone number baya siling ya mo nagdaog tag 300,000 iya mo may butang pa per DTI permit bla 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 series of mayo man sila dason hinali mag-reply ka to bay dugay may ma-text this is attorney GM Baiken. Please call me and for some instruction. Tinagpati man yang gintiksan niya attorney niyo pag-istorya, pag-idobugado gintoy mo. Mapati kaya do GM, ako nagsaka de, gintistingan ko ginpabati ko mismo sa nagreklamo, siling ko mamari istoryahon ko siya. Pagtawag sa batcha. Yes, yan, this is attorney, blah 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 niya. Anything I can, may I help you? Pag malukusin ko, ma'am, sa ano ho ito, kasi may, abog alalaki gali, siling ko may ngayo bulig, hindi ba ko na, legit yan, ganito. Kaya lang, medyo kulang yung napadala niyang pera, nakapadala na mo. Dapat idagdagan, no, para ma-process na naman. Singko, sir, sang uligin ang bala ko siya. Sorry, but I would like to inform you na recorded yung call namin. Hindi ito isang ordinaryong tawag lamang kasi nasa live po tayo sa program. Pagbati niya, bakit? Sino to? Tingin butigan ko man Siling ko si Bintolfo to ng ano ganit ng yung program. Hindi, nang inablang pang kuan bla bitag. Siling ko si Bentolfo to ng bitag. Bakit ginagawa niya? Sus, pinatay ng cellphone niya?
Pinatay. Kulbaan gali sila mo. Pagbati si Bintulpo sa bitag, pinatay ha. Pagtawag liwat, sila nga, pasensya na po sir ha, kasi busy kami. Kung gusto nyo, punta kayo ng office, patay liwat. Sa uliway nagid. Kinurdam man siya guro niya do si Bintulpo itong tigog yan. Sorry Ben ha, hindi ko ngod. Pero kayo kainit sa ulo ko gidblangin, pati kita do pagyan, do intuon pagidya mo. Action firing line. Kaya kung ginambal ko to, pakilala ko nga si Art ko sa Action Radio. Kasi ang balon niya ko to, ti ano? Pertiya mo. Pero kung kilalag lang mga tao, gamitan mo sang ngalan man sang kilala ka tao. Kibot man siya, mo doon na murag-muragan siya to. Grabing lo explicar mo. Kulang kasi yung padala para ma-process yung napanalunan niyang 300,000, dapat dagdagan. Siling ko, tinunto ng imo ya. Kibot siya nagilong ko. Niya, bakit siya to? Sabi ko, I would like to inform you that our call is recorded na sa program ngayon. Mangkot-mangkot pa siya. Siling ko, si Bintulpo, ng bitag. Tunawan siya. Gulpi ang inopang silpon niya. Pagtawag liwat, sumabat pa man siya. Guro kaya dayon ma-register ba lang, ma-block. Pero sa uli, hindi nagidya makontak. Action firing line. Kaya mo na, no, may mga binta, kag disbintaha, pero tikon aton obserbahan, ang dalaga ng proseso sini, it would take time. Hindi madali-dali. Ang isa karon ka subscriber, ang isa ka tawo, nga luyag maka-access o kung may ara sang SIM card sa Globe. Kaya actually ako kwan ko no, exclusive ko sa Smart. Bangod sang plan ko, pero kung may plano kuya karon, nung magkuha mo ko sa Globe number, makuha mo ko sa dito number, tiway na sa makapugong sa imo. You have a time and akuan mo na, iyakin na matarong mo na, ngayon mo na. Galing iparegister mo naman daw mula na bla. Action firing line. Kag unlimited. No? Unlimited. Pwede kaya. Hasta pulo na kung pila ka SIM card nga kaya mo, basta maparehistro lang. Galing nga mo na siling ni Gani Biloria. Ang pagproseso naman, ang kung paano naman, masiguro nga mabalaan kung sino nagahimo sing tinunto, that is another thing nga aton bantayan sa palaabuton. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. This portion is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location.
But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa Santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal simpul ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man ya sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo na si maintra. Ingko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo nga duha ng muna kay Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang silyo nagres laparan ng mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangan sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paghid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran.
Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal. Laban kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Firing Line! Di ta makabakal subong sang Bombay ang kilo, brato man. Grabe na yung presyo. Bombay nga Bombay, ano hindi maintindihan ang kolor, ang presyo, no? Araw-araw tapani nga. Pero may ara pa yan ang ligad to, nga balita, nga may mga nadiskubriyan, nga ginasmagol nga mga Bombay pasulod di sa Pilipinas. Silang ko ari, man yung damo, gida sindikato, gyapon, no? Action Firing Line! Ang DTI nagpagwa man sa panugyan, DTI ito yadangin post mo kayo na, nga nagambal nga hindi ka mo magbakal siya kinilo. Inang kilo-kilo, gid. Dapat ang kinanglanon nyo man, amo, managyapon. Kinilo, kag hindi ko na ang presyo, mahal gid ya. Bakal kay sa kabilog, subong, why na gani masyado sa nagabakal sa Bombay? Bako mo daw kuko, mo kadako lang, oh. Ay, sus, pilang presyo niya. Action Firing Line! Isang kumalagko, mablagag may lang. Singuna tag salapi, tag piso, malang ng bilogs na. Bakal blas subong sa tiyanggi, kipertikmal. Grabe, no? Dayaw ko ni sa ang inflation sa Pilipinas, siling ko daw kapigaw ni nga indikasyon sa pagsira sang 2022, no, sa idalom sa Marcos administration, wherein siya mismo, no less than the president, is sitting as the head or secretary of the Department of Agriculture. Kabay patani nga pag bisan hindi pa may ngagaw sa sining katapusan sang Disyembre, siling ko sa bulan na sang January tani, no? Ang inflation ni magkabawi man lang kung tani. Action Firing Line! Take on mangita ka sa mga presyo sa mga balaklon, karne, sa merkado, asos, nagtalalaas. No, may mga increases. Sige, si Alex Montesan niya ang 3 easy steps nila Sir Art sa pagkuha pa lang sang OTP budlayan ka na. Masend mo na gani mobile numbers mo kag isend sa ila to confirmation ang balik invalid OTP. O kita mo na. Si Alin Luihi mo tiyada sa may kaliling kawayano may gabi kasimanwa. More power kunos program. Thank you gid. Bayang pag monitor da. Nya presyohan na isang sibuyas Bombay nga pula, abi shift na lang sunod sa sibuyas dahon. Correct man, pwede man lang na. Sinang una nga linutuay ganito, hindi man na kinanglanon gid. Ang 3 easy steps nila, okay, nabasa ko na ni Kayna.
Akabin tulpo. Di aging gamit ko lang to Kay do ka kailinit. Gidya mo may ara tao nga may isog. Gidya ka nang panginto na gid. Mga may isog pa bla. Action firing line. Pero kung magulpihan mas lagliga, kulo man sila mo. Binla ituod ba si kung si kwanto? Ginkwan pa nila ang cellphone ko. Kung nagauna-una, tos lang nga hindi ko si Bentolfo. Matyagan ko ang mga mensahe guro mabaton ko sang uli. Basi kuliton ko to nila. Halitan ka bla? Saskuhan ka dra, miskulan ka, i-text ka. Pero tutuod lang after sad to, atong nagatulo Tagalog, kaluyan, siya yung nag-block, hindi ko naging matawgan na yung cellphone. Kinulbaan, ginkurdam siya. Action firing line. Jocelyn Balahadya, maing gabi, watching always here in Tansa, Cavite. God bless us all. Paring Basti Girhin, may onion powder siya kuno, pare. May baligya na gali mo na. Sila nga pre, good evening, onion powder lang na gamit ko. Barato pa ay gali. Sa din pidik bakal na pareman. Action firing line. Ara gali yung onion powder lang kuno. Pwede ka man kabakal. Oh. Mga arrogant ka mga klase tao to sir. Hindi lang. Libertad kuno may ara gali. Onion powder. Ating bakal tas na daso na. Galing mabakal ka sang onion powder. Naubos naman ang kwarta mo, ngayon bakal sang lulutuon mo. Kamahal, no? Ay, ang boteng ilang pangabuhi. Si Kurt Nathaniel de la Torre, may gabi, lang si Lolo Lawig, shot monitor, Purok Dulunan, Hasinda Guba, Central Maaw. No, Jocelyn Balahadya, ay nabasa ko na. Thank you, Gida. Merly Gonzaga, thank you, man. All programs ang sun radio kuno ara sa Ray Flores Bariuga, may gabi man. Pagbalik ta, detalye sa mga balita sa Bacolod City Hall. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Sa imo ginahandom sa ikaayong lawas, tungod ang Everyoung Capsule, igabalik ang abilidad. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka. Ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko bi makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabala ka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan.
Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sang mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo. Hingagawon ko lang si Aksondela. No, bisan kay daw ipit ginang tiyempo ko, kadasig lang, no, ginaalas lang matyagan ko. Sakay Jocelyn Laga Franco, nakatutok sa ginhalaran Silay City. Ano ni siya? Kabay ni? Anong kabay man? Thank you, Gida. Siling ni El Presidente Dennis Richard Tibor Roman niya utang sa Bombay para mainog bakal Bombay. Nagdubli ang imo to karon bukol. Action firing line. Hey, tapos utang ka sa Bombay, inog bakal mo Bombay, dugay-dugay kay sukton ka Bombay. No? Tapos ang problema, mapagid sa Bombay, sorry hindi man tanan. Kaya hindi mo yung maintindihan kung ginalibak yung katapos nga kung di kakabayad. Kumod-kumod siya mo. Action firing line. Tigaling way kami mo, kaya nag-utang ka kag ngiban ginapalagyuhan. Wae man niya ka Bombay. Kay pagkatapos siya sa uli, madugangan ng customer nila, mabawi, malang nagyapon. Action firing line. Sige Sa kay Madam kung ano, nagapok na di aksyon may bagyo di sa sunod ko. Si Jinky Dalagdon, galing may gabida, Ma'am Jinky. Di man, hindi ko makita sa akon niyaw. Pero ari siya ka-appear ang chat ni Madam Jinky Dalagdon. May gabi ko no? Sa kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa Mayo, Doc Mat Mayo, Mama Lulit Dalagdon, Papa Joe, Alma Oligon, Noel Armar, MJ Season kag pamilya niya sa Barangay Pandanon DSB halin sa Arizona, USA. Action firing line. Ara siya. Ara gali siya action day, labi ko gani wipe Action Radio City Hall report. Nagdaog siya daw siya kasako bugas. Diyan si action dorel batian ko do ginlawag Georgine nga nagdaog. Imo action day lanong gindagan mo may gabi. Yes, Action Art, mayang gabi kag saton sila mga kapon. Bugas man ang gindaog mo? Ako gitabi ni Action Dorel. Bugas man imo? Bugas. Ay Sige. importante direte lipay ang ginikanan. Wow. Oo, sige. Sa mga balita naton gikan sa Bacolod City Hall, kay na Action Art nagasige-sige pa ang linya sa mga job order workers sa Bacolod LGU. Sila ini ang mga individual nga tina-delay ang sweldo
sang duha ka bulan, month of October kag November 2022 action na art. So kay natin mo to no, nagasige-sige ang pag-process ng pagpermahanay ang ila sila mga dokumento para ma-forward sa City Treasurer's Office kag ma-withdrawhan na sang kwarta nga inugsweldo sila good for 2 months action art. So according kay Bacolod City Administrator Attorney Pacifico Maghari III, nga subong nga semana target action art nga ma-release no ang kanana nga sweldo sa mga natungdan nga mga JOs kay dili sa may Bacolod City more or less mga 3,500 ang mga JOs pero 27 under sa city nagaubra and then ang iban under sa division of Bacolod City Action Art. So duha ka mga factors ang natanaw sa city administrator kung nga na-delay ang sweldo. Una, maid-aid na gina-check ang appointment papers in mga job orders and then tiyan mo no, ang proseso sa Bangko Action Art ag ang policy no tiyan mo duha ka kay na mga factors nga explain sang city administrator sang siyudad sa Bacolod pero iya tining assurance do ang iban ng mga JO nakabato na sila nga sweldo pero ti ang the rest kay na nga nagalin na pabala like sa paada nga opisina ako na Department of Art nga within this week ma-release ang siyudad ang ila sini dapat mabaton nga 9,900 pesos nga sweldo times 2 ini bangod October kag November 2022 ang ila sining pagabatunon na action art. Pangayo man sang pasaylo si City Administrator bangod sining delay no nga na-experience ang pila ka mga job order workers. Pamantay naton si Bacolod City Action Administrator. Yes, action art. Hindi ang tingog yaguro ako na lang na ma-replay mo sa aga kay do ipitig ko. Pero by the way, ang zero tolerance ni sino manakop ni sa illegal parking? Yes, joint operations ang Bacolod City Legal Office Enforcement Unit kag Bacolod Traffic Authority Office by next week. Bangod nga ti kahapon ang sapol si Mayor Abby Benitez sa ini sa priority nga ginatalakay sila sining agenda para makabulig sa traffic situation diri sa may syudad pagluwas nga may mga experimental traffic rerouting nga ginapatigayon ng bitaw ang strict implementation sa patok sa mga illegal parking ng mga salakyan same man sa regulations ng ambulance vendors based sa City Ordinance 1009 dapat ma-comply kaya stricto nga mapatuman na action art. So man ni ang bottom line kaya pag sinapalagin patawaga sang alkalde kahapon nga adlaw nga po dito ang City Legal Officer Attorney Romeo Carlos James Jr. kag ang City Administrator man sang syudad sa Bacolod Action Art. So kaya dalang nga kuto ba kayo do maipitig ko? Sige, mga balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo Action Dale Salazar. Una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Yung pag ginawa ko lang siya, daog siya bugas to. Buena si Action Dale. May bugas na siya. Merry Christmas, Action Dale. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Sapat. Hoy Pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko pero hindi ni TV Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duha ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo.
Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton Prevention is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay. Tangko, gigita alas 9 sang gabi. Way gid ko na tiyempo no, hindi ko way ko malabutan nga mensahe, pasensya gid. Buwas naman no, sa action hotline of the night. Action firing line. Thank you gid sa mga nagpadala sa ilang mga mensahe kag nag-monitor sa aton karon nga gabi. Upod naton si action ang defensor, back up man naton karon nga gabi. Si action JM Baikin kag action Henry Espulgar sa technical side. Sa ngalan ni action Marlon Hinovea. Ako naman action Artay Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio.